in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. Hello mayong aga abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga makapadayon kita sa sining aton kada aga nga programa kag salamat sa iya nga paghatag sa aton sang maayong nga lawas, tingog sa diin pinaagi sini kita makapaambit sa inyo sang pulong sang Ginoo. Kabay pakuntani nga ining mga bersikulo nga aton ginatun-an mangin gabayan sa aton nga pagpangabuhi, sa aton mga handom, sa aton mga actions, sa aton mga reactions, sa mga sirkumstansya, kag bisan pa sa mga pagtagad o kon mga ginahimo sa mga tao sa aton. Kristohanon man o kon hindi mga Kristohanon. Sa aton nga pag-alagad sa Dios, wala siya nagsaad sa aton nga ang aton kabuhi mangin libre sa ginatawag mga problema. Mga pag-antos, masakit, o kon mga palaligban sa aton nga kabuhi. Aton itugyan ining pagtuon karon pinaagi sa pag-ampo. Dios nga balaan, salamat sang imo paghatag sa amon sining bag-o nga adlaw. Sa din kami makapadayon sa pagpangabuhi, makatrabaho, makahimaya sa imo. Pinaagi sa amon mga pulong kag mga binuhatan. Kabay ang balaan nga espiritu amo ang magatuytoy sa amon sa siningaga, sa amon mga dalanon kag mga buluhaton sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dire sa kaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 2, si Pablo paligon sa mga Kristohanon nanungod sang panglantaw niya sa mga pag-antos. Nagsiling sa dire sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 2 tubtob dire sa 4. Sa pagamatod sa sini nagaugayong kita na nagahandom nga pagsukluban sang aton puluy-an nga gikan sa langit. Agud nga sa pagsuklob sini, hindi kita masapwan nga hublas. Kay matuod kita nga yari sining layang-layang, nagaugayong nga nabugatan. Hindi nga buot kita mahublasan, kundi nga buot kita masukluban. Agud nga ang mamalatyon, malamon, sang kabuhi. Ang nag-aman sa aton sa sinigid nga butang amo ang Dios na naghatag sa aton sang espiritu subong nga kaligunan. Kabay ini nga bahin sang balaan kasulatan magahatag sa aton sang kapawa o kun kasanag kag paghangop sa aton espirituhanon nga pagpangabuhi. Si Pablo nag-encourage sa mga Kristohanon sa Korinto nga bisan may mga kabudlayan, kalisdanan, paglutos, pagpigos, pagpersecute sa mga tao nga hindi Kristohanon, kag bisan pa sa mga immature nga mga Kristohanon.
magpadayon kita kay ang iya panglantaw na nungod sa excuse me, sa mga pag-antos ini umalagi lamang. Amo nang ginhambal diri sa bersikulo 4. For we that are in this tabernacle, layang-layang, balong-balong sa Cebuano, do groan, naga-ugayong, being burdened, not for that we would be unclothed, but clothed upon. So sa sininga kalibutan, sa naga-istar kita sa aton layang-layang o kung sa aton pa ang aton lawas, may mga pag-ugayong, may mga pag-antos, palaligban, mga hardships, difficulties, subo nga mga Kristohanon. Madamo sa mga bersikulo diri sa Balaan Kasulatan nga nagatudlo na nungod sang pagkalumalabay. Passing lang ining aton mga pag-antos. Diri sa naunang Pedro Kapitulo 5, versikulo 10. Si Pedro, sa iya paghambal na nungod sining pag-antos, nagsiling. Kagang Diyos sang bugos nga bugay, nga nagtawag sa inyo sa iya himaya nga dayon, sa kay Kristo sa tapos nga nakaantos kamo. Nakaantos kamo. Ano siling niya? Sa diutay nga tion. Siya gid magahimpit, magapalig-on, kag magapabakod sa inyo. Ano siguro ang inyo mga pag-antos sa inyo kabuhi? Physically, may mga masakit kita. Rheuma sa mga tigulang, arthritis, gout, ang aton blood pressure unstable, masaka, manaog, ang aton nga mga mata nagataas ang grado, ang aton nga atay, liver, aton kidney hindi na masaligan, bisan pa ang aton nga lungs, aton baga, kag madamo pa nga mga masakit. Sa akong ginhambal sa nagligan nga gabi, mga may 30,000 ka mga nagkalain-lain nga mga sakit. Nga ginhambal gani dito sa Europe, orphan sicknesses or rare sicknesses. So may mga pag-anto sa sini nga kalibutan. Pero ang hambal ni Apostol Pedro sa malipot nga panahon, for a while. Sa English, nagsiling siya, "In the God of all grace who called you to His eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will Himself restore you and make you strong, firm, and steadfast." So sa tunga sa mga pag-antos, mga kalisdanan, palaligban, problema, mga konflikto sa aton nga pagpangabuhi, kay isa sa mga problema naton ang aton mga social relationships. Nagapasalamat kita sa Facebook kay na-restore ang mga relationships, pero pinaagi man sa Facebook nagguba ang mga relasyon sa mga mag-utod, sa mga mag-abyanay, san pa sa mga miyembro sa pamilya. Pero aton hangpon mga kaabyanan kag mga kauturan, nga aton mga pag-antos sa sini nga kalibutan, whether it be physical, emotional, psychological, spiritual, social, these are merely passing. Lumalabay lang. Siling ni Pedro sa malipot nga tion. Siling diri sa ginsulat man ni Pablo sa mga Kristohanon sa Roma, Kapitulo 5, iya nga ginhambal diri sa versikulo 3 kag 4. Hindi lamang ina, kundi nagahimaya man kita sa mga pag-antos. In the midst of sufferings, we can glorify God, nga nakahibalo nga ang pag-antos nagapatubas
sing pagbatas. Ano ang paglantaw ni Apostol Pablo sa ginatuwag naton nga pag-antos? These are passing. Number 2, ang mga pag-antos kung husto ang aton perspective sa aton kabuhi, kang aton doktrina. Ang aton nga pag-antos nagaresulta ini sa ginatuwag patience, pagbatas. Nakahibalo kita nga ang pag-antos nagapatubas sing pagbatas. Siling sa nga isa ka seminar nga akon nabatian, kung ang aton ang aton nga ginapaabot resulta daw wala sang life, pero kinahanglan ang aton ginapaabot sa aton nga mga pag-antos hindi lang siling results, kundi produkto gid or bunga, fruit ang aton nga ginapaabot. So sa tunga sa mga pag-antos, kinahanglan hindi lang kita magpaabot kung ano ang resulta sini, kundi kung ano ang bunga sining mga pag-antos. Liwaton ko kung may husto kita nga perspective o kung doktrina sa aton nga kabuhi, ang mga pag-antos aton mahangpan nga ini passing. Ikadua, ang pag-antos nagaprodukto gid sa ginatuwag patience, pagbatas. Kag ang pagbatas sing panaggibuot, kag ang panagibuot sing paglaom. Amo na ang pagtanaw ni Apostol Pablo sa mga pag-antos. Not only so, but we also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance or patience, and perseverance, character, and character, hope. Oh, madamo ang ginatuwag produce or fruits of sufferings. Once you have a right perspective and doctrine in your life, it will produce patience and perseverance. Character. Ang word diri sa Ilonggo sa ginatawag nga character, amo ini ang panagibuot. Panagibuot. Dalom nga Ilonggo, no? Amo na gali ang ginatawag naton karakter. Mabuot. Buutan sa Cebuano. Kag actually, ang karakter, imo ma-summarize nga ginatawag ina nga husto nga karakter ang sobriety. Sober. Mabuot. And then, kag ang panagibuot o ang karakter, magaresulta ini sang paglaom o hope. Kung ang isa ka tao malain ang iyang batasan, makasiling ka, no, ba, wala na gini paglaom. Wala na gini chance. No? No more chance nga makabato ni siya sang kayuhan niya kay hindi man maayo ang iya panagibuot, ang iya karakter. No? Kabay pa kung tani nga sa tapos nga kita nakabaton kay Kristo Jesus, kung kita naughty, sang gamay pa kita, ilisa na ina sang ginatuwag sobriety. Ang aton karakter, ang aton panagibuot, magaresulta sang o magapatubas. I should correct myself. Magapatubas sang ginatuwag paglaom, hope. May paglaom kita, subo nga mga Kristohanon. Ining pag-antos, this is planned, part of God's design and plan. Amo inang ginhambal niya dire sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 29. Ang pribiliyo naton amo ang pagsalig pagtuo sa Ginoo, kag bisan pa ang pag-ambit sang mga pag-antos. Kay sa inyo natugot ini nga tungod kay Kristo
kamo hindi lamang magtuo sa iya, kundi man magantos tungod sa iya. Namin, no, kaya inatawag nga, nagantos tungod sa iya, hindi nga nagantos tungod kay nakasala. Kami mga pag-antos, ang mga Kristohanon, nga result or bunga sang ila pagpakasala. Siguro ikaw nag-experience sa mga pag-antos karon, mga palaligban. Kag kun nimo si saon kung kisa daw ginabasol pa nimo ang Ginoo nga nag-antos man ko sini, sa mga kasubo. Pero kung imo padalman, nag-antos ka tungod kay nagtinunto ka man. Nagpalayo ka sa iya, nag-disobey, nag-rebel, nagpakasala ikaw. So may mga pag-antos ang iban nga mga Kristohanon nga bunga sang ila pagpalayo kag pagpakasala sa Dios. Pero mayara nga pag-antos nga bisan siya Dios non mabuot nga Kristohanon, Dios non nga Kristohanon, sa gyapon siya nagaantos. Kay ina nga pag-antos siling diri tungod sa ngalan ni Kristo. Now it is given you in behalf of Christ not only to believe in Him, but also to suffer for His sake. Siling ni Apostol Pablo, "For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us." So bisan kita mga Kristohanon, labot pagani ang creation sang Dios, ang mga tanom, ang mga kasapatan, no, nagaugayong, nagagrown. They are also waiting for the redemption of these plants, of these animals. Tanawalan niyo, pamatiin ninyo bla ang animals, no? Kay ara sila sa minor key. Ang kuring, ano ang tingog sang kuring? Meow. So, it's in a minor key. Bisan pa ang pagtaghol sang mga ido kag inang sa panahon nga may mga ido nga bae, no? Nag-abi namon sang una, ginatudlo nila nga may mga malain nga espiritu nga nagalupad-lupad tungod sina nagaugayong ining mga ido. Ang pagpamati nimo sang pag-ugayong sa mga ido, hindi nga tungod kay may malain nga espiritu. Nagakalipay gani na sila kay nagaugayong nga mga ido, nagauwa nga mga ido ang mga laki na. In a sense, nalipay gani sila, pero ang ilang sound sa ilang pag-uwang in the minor key. The chirping of the birds. Pamatiin ninyo ang mga tingog sinang mga pispis. Sila nila, the birds are singing, but they are in the minor key. Why? Tungod kay affected sila sang sala sang tao. Bisan ang creation nagagrown, nagaugayong. Kag bisan kita nga mga Kristohanon, still in this layang-layang sa sining tabernacle, sining aton lawas, we still groan, waiting for the redemption of our body. So ang aton nga mga pag-antos, siling gani diri sa manog salmo, the righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. Ang disenyo kag mga paagi sang Ginoo amo ni hindi na gid ta maka-antos. Nga ginapapalayo niya kita sa mga pag-antos. Ang paagi sang Ginoo nga tugutan niya nga kita maka-antos, maka-eksperyensya sa mga palaligban, maka-eksperyensya sa mga sufferings. And the best truth or the best thing is that He is with us through
the sufferings. Nakabati man kamo kag nakabasa sinang Footprints in the Sand nga siling dira sang composer. Naguna-una ako nga ikaw magaupod sa akon nga mga problema sa akon kabuhi kung may mga problema kag mga pagantos. Pero nakita nakon nga sa panahon nga may mga problema ko, isa na lang ka set of footprints ang nakita nakon. Nga naguna-una, ina nga tao nga ginbiyaan siya sang Ginoo. Pero nagsabat ang Diyos nga during those times, panahon yadto nga may problema ikaw, nga ginkugos o kung ginpasan, dala ko ikaw. Kag atong set of footprints, akon to. So amoy na ang aton nga Ginoo. Nagatudlo sa aton, once we have a right doctrine and perspective, we realize that sufferings are passing. Sufferings produce perseverance, patience, character, panagibuot, and then paglaom, hope. Ini nga aton nga pagantos, mga palaligban o problema, this is part of God's plan. Agod nga magmalig-on kita. Anong ginhambal niya dito kaina sa 1 Peter 5:10? So that, sila niya dere, after you have suffered a little while, sa malipot nga tion, will Himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. Mga synonyms ini, no? Agod sa pagpasiguro sa aton nga ang produce, ang bunga, sining mga pag-anto sa aton nga kabuhi, hindi nga magapalayo kita sa Dios, kundi manginhanuot, mangin malapit pa kita sa gihapon sa aton nga Ginoo. Ikaw kag ako may mga pag-antos palaligban. Siguro sakit sa lawas. Pwede nga ang imo hinigugma sa kabuhi ginkuha sa Ginoo, napatay. Gintalikdan ikaw sang imo bana o kung asawa, imo mga kabataan o kung sang imo mga ginikanan. I don't know kung ano nga mga pag-antos ang imo gina-eksperyensya sa imo kabuhi karon. Kung ikaw, Kristohanon, sufferings are passing. Suffering should produce or bear fruit such as patience, perseverance, character, and hope. Sufferings are part of God's plan. It is still a privilege to suffer for Christ. In a sense, it is a chastisement or punishment when we suffer because of sin. So, duha ka bagay. Some Christians are sufferings because of sin. Some Christians, faithful Christians, are suffering for the sake of the Son. For the sake of the Son, the Lord Jesus Christ. So kung ano man na karon ang imo ginaantos, imo mga palaligban, problema, take heart because sufferings are passing. Sufferings produce patience, perseverance, character, and hope. Sufferings are still part of God's plan. Sufferings are sent by God for the Christian not to impair us, but to improve us, to develop us, to mature us in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Lord, once again, we would like to thank you for knowing that
The sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory that shall be revealed in us. Bless our day in Jesus' name. Amen. Sister Judith Macorio, good morning. Dira sa kay Sister Sharon Guerra, Sheila Taquiso Inventor, Ma'am Wilma Magaso, Angelica Ritita, Eljon Baguio, Loida Asuncion Martinez, Pastor Jerry Olan-Olan, thank you, and the rest of the viewers and listeners. I would like to say that may God bless us all. Thank you.